Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, kumusta naman mga pinalanggan nato ng mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tanan? Inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Upod ninyo para sa lunes nga edisyon sang This Is My Life, pet sa uno sa bulan sang Pebrero. Una nga adlaw sang bulan sang paghigugma. Opi nga ang bulan sang Pebrero mapuno sang paghigugma. Halin sa sulod sang aton panimalay, syempre pakadto sa aton palibot. But anyway, ang pagpangamusta ni Tita Wilma sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad sa karon nga hapon, amo nga nakapanyaga na syempre Tita Wilma launa imidya na balana. Okay, aton pagpangamusta sa inyo sa Sabado kag Domingo nga adlaw. Syempre kahapon upod na ito naton pamilya. Anong inyo nga mga activity, anong mga ginpanghimo ninyo sa sulod sang balay, balaara sa gihapon, ginahimo naton ang mga ato na naandan nga hilimuon sa adlaw nga Domingo. So, magluwas diri sa siyudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag syempre sa bugos nga isla sang Negros, kag sa kaiping naton nga mga kaislahanan. Dira sa may isla sang Guimaras, sa isla sang Panay, sa apat ka mga probinsya. Yes, probinsya sang Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique. Hi and hello sa inyo. Dira man sa may Palawan. Sa Palawan, kamusta lang dira? Kag sa may Masbate, no, ato mga palangga, nga mga tagpalamati dira. Kag syempre man, Romblon. Sa magsiling tagani, Negros Oriental. Sa Dulunan dira sa may Hinubaan kag Bayawan. So sa aton dira iya nga mga palangga nga mga tagpalamati may hapon sa inyo ha. Kamusta lang? Pero medyo masubo-subo man ining mga mabatian naton nga balita latest sang kainaman sang aga syempre natungod sinigi na pangatubang naton nga pandemic ang COVID-19 na. Masubo kay ti kun lantawon mga kabataan naton mostly mo na ang
na biktima sa coronavirus. Kung magsiling gani nga kahambal katawi mga kabataan kay mostly mga nagatrabaho iya sa mga BPO centers. Mga kabataan na tuon, di ba? Sa atong sa mga pamatanon. Bao. Hindi kay sa nakambala ni Tita Wilma kay damo gihapon sang wala nagapati, di ba? Sang Sabado na muno gina ni Tita We. Nga nagapasalamat kita sa mga parehon naton nga mga nagasunod kag matutom nga nagasunod sa mga health protocols kay di bala nakahambal na kita nga nalipay kita sang dalagan sang mga kaso sang COVID-19 especially diri sa aton sa Isla San Negros. Kay bisan paano gamat-amat kay ti indi man naton iniya sila nga untat ka, mauntat dayon, zero dayon. Kay ti nalipay kita sa mga update naton adlaw-adlaw, mga updated report adlaw-adlaw. May ara duha, may ara tatlo, may walo, may lima, may 000. Pinsaron mo na bala. Bisan mag-double digit pa daw kisa 11, 13, mo anak kamakon mo na 41 na wala may naton ina siling ginapakamalaot ang atong sa mga kabataan, ha? Kaya sila sa trabaho, sa isa lang sila iya kaginatrabahuan, na imagine, 41 ang nagpositibo tungod sining coronavirus. Pero sa aton mga kauturan nga wala nagapati, anong masay ninyo dara? Kaya may naghambang negosyo na yung mga COVID na, negosyo lang na. Pati ka muna nga diri sa amon gani lugar nga ginutok lang di gani mga tao wala man di COVID, wala pa di COVID, amo pa na bala mga term no nga ginapanggamit. Pero sige lang, sa gihapon kita, nga mga nagapati kag matutom iya sa paghalong himuon naton. Lunes pa lang, amo na mga dinala ni Tito Wilma. Hindi kay ti masubo para sa aton tanan. Ilabi na iya sa aton mga frontliners, di ba? Sa aton mga frontliners nga amugid ang una nga paninguha kag nagahalong, nagahatag proteksyon kag nagaatipan man sa mga nagapositibo nga ini. So kita bisan paano aton masuporta kay ti kita ordinaryo man lang nga pumuluyo kag ordinaryo nga pumuluyo nga nagakabuhi pigado man maka 3 times a day kita lipay na kita padayon man kita sa pagampo para sa iton sini mga kauturan. Ilabi na sining mga kauturan naton subong nga nagpositibo iya sa COVID-19. Ha, mga anak ha, mag-isa kita. Mag-isa kita sa pagpangamuyo, sa pagampo sa mahal nga Dios. Hindi man kami pagbabayi, tamdaman ang among mga kinanglanon adlaw-adlaw. Ay, 1:35 Action Radio, Philippine Standard Time. Karon nga adlaw Tita We, ano naman ang ilingaw naton sa mga palangga naton nga mga tagpalamati. Pamo ka na bala. Anong ilingaw naton sa ila subong? Abe, syempre mga updates man ng mga nagakatabo sa aton sa palibot, di ba tawa, no? Mga nagakatabo sa karon sa palibot sa aton pungsod Pilipinas. Magluwas sining ginapangatubang naton nga gyera, mga napangatubang man naton nga pandemic ang COVID-19, di ba? Ang aton dalagan sang panahon bo sa pagkatugnaw sang panahon. Matugnaw pagkatapos magpaang liwat na naman gani kita ang maghalong-halong man. Kag yes may ara man kita nga igahatag sa inyo sa sininga hapon nahanungod sa ining mga kabataan bala nga 12 anyos, di ba? May ara layi ang aton sa ni Land Transportation Office ining car seat law na amo nang aton hibaluon sa siniman nga hapon. Kag magluwas man sina may nabasahan kita nga balita dito sa bahin sang dito gani dito man Butuan, I think, no? Sa bahin sang Butuan nga ang amay na ginsunog iya bata na ginsunog yung bata. I'm sorry. Ang amay ginsunog ya ang bangkay sang iya bata. Nga ginsunog siya mismo ang nangamot Tita Wilma. Yes baluon tayo na karon kun anong rason nga ginsunog ya ang bangkay sang iya bata kay ti patay naman bala ina nan. Amo na ka makasiling kita ano na ining nagakatabo sa karon sa kalibutan.
O, ang aton pagidhatagan igtalupangod sa sininga hapon tita we inang isabala sa mga sulat nga aton mabaton no sa aton sini messenger gugmaan na ibi no tungod ari kita subong-subulan sa paghigugma abi mga paghigugma naman anay ato na basahon nga mga sulat halin sa inyo na singki lang bala tita Wilma na okay lang ina siya kag pagkatapos magluwasin na tita we ang aton man nga igadulong sa inyo sa sininga hapon ang sa aton for your information or sa aton FYI sino sa inyo may mga tanom nga aloe vera bi aloe vera na sino may tanom sa inyo nga aloe vera karon kung ano mga mahatag yaman nga kaayuhan sa aton ikaayong lawas kung ano man ang mahatag ni nga benepisyo para sa aton ay ho sige lang ari ho ang unahon naton anay sa pagtandog sa sininga hapon ang dalagan sang aton sa ni panahon tawe na ang dalagan man sang aton panahon halin sa Weather Bureau ang pag-asa sa gihapon ining amihan or ang northeast monsoon among nagaapekto sa bugos nga pungsod Pilipinas kag tungod sining amihan yes naga-eksperyensya sa mga pag-ulan-ulan ang Luzon, Visayas kag Mindanao ang Eastern Visayas karaga kag Bicol region Eastern Visayas karaga kag Davao region ang naga-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mga pag-ulan sa Cagayan Valley Cordillera Administrative Region sa Bicol Region Aurora kag Quezon ang may magalumon man nga kalangitan nga may mga pagpanalithi ang iban pagid nga bahin sa pungsod may pagulugalom tubto magalumon nga kalangitan nga may panalagsa naman nga pagtupa sang ulan. Te ang ato naman kadagatan, ti kasarangan tubtob nga mangin mabalod ng aton sini kadagatan sa yes ang iban nga bahin sa Luzon, Visayas kag northern kag eastern sections ng Mindanao. Ang mga kabalud mga balud sa lawod ang mga balud sa lawod syempre kadagatan may posibilidad iya nga magataas ang tubtob 4 ka metro sa amo nga mga lugar dito titawe Northern Luzon, iban nga bahin sang Luzon, Visayas kag Northern kag Eastern sections sang Mindanao. May mga pagtaas sang balod iya. Kag ang iban nga bahin sang Mindanao, sa may kasarangan naman ang pagdapya sang mga balod sa kadagatan. Kag magluwas man sina Tita Wilma ang dali naman iya sa aton, syempre, dala nat kita dito, okay man. Amo lang na siya galing, tawe, ang aton ma-experiensyan. May mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan na, yes, magalumon sa gihapon ng aton kalangitan, inatungod sa northeast monsoon. Ang temperature nga babatyagan naton sa Dakbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga adlaw from 25 to 29 degrees Celsius. Kag siyempre si Haring Adlaw, kay ina nagbutlak alas 6:12 sang aga, kag siya naman ang magatunod karon alas 5:52 sang hapon. Ina ang aton sa ni-update from Pag-asa. Okay, dugang pag inaton sa mga update. Yes, may ara ko bala na siplatan na to. Hindi sa DepEd, Tita We, bago ko lang siya na siplatan, ining no-fail policy. Sa karon nga panahon sang pandemic kontra ang DepEd or Department of Education sa no fail policy o kung ang rekomendasyon nga papasaro na lang ang tanan nga mga estudyante sa klase sa karon nga school year 2021 to 2022 tungod man sa gina-eksperyensya nila iya nga mga pagtilaw sa pagtuon bangod sa impact sang pandemic ang COVID-19. Tinghambal ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio, kung himuon na daw hindi bala fair, hindi patas para sa madamo ng mga estudyante nga nagatinguha man nga magtuon sa pihak sa mga
panghangkat sang pandemic, no? Kung let's say, estudyante, pareho sa mga estudyante nga hindi seryoso, kag wala nila ginaseryoso ang ilang mga pagtuon, papasaron lang, di unfair sa iban nga mga matutom nga mga estudyante. Ang eksplikasyon pa gani ni San Antonio, kinahanglan, maintindihan gidya sa mga kabataan nga ang pagtuon seryoso nga bagay. Kag nagakinahanglan ina sang pagpaninguha. Okay. Tinagapanindugan man sila nga mas iya nga makaangkon sang maayo nga motivation ang mga kabataan nga mga estudyante tungod nga nakahibalo sila na sang tanan nga ginahimo nila tungod nga nagatinguha sila kag syempre ginamarkahan man sang maayo sa mga teachers tinaintindihan man nila nga ang gusto sang masiling na ton ining ginapush karon mabuhin-buhinan ang stress iya kag anxiety sa mga kabataan pero hindi man niya pwede nga tanan tanan iya nga mga kabataan papasaro na lang inabla may angot ni sa inapush ni nga no fail policy nga ini kag hambal pag ini San Antonio nga ang pagpatuman sang no fail policy Dugi na tudluan na ito ng mga kabataan nga mangin matamad. Kay nga wala nagatudlo sang responsibilidad nga ginatawag sa mga kabataan. Kung papasaron lang gid sila sang amo sinaiyak kahapos na. Amo na siya na pero may mga ginikanan gini nga makontra. Mga kabataan niya ma-enjoy lang na sila Okay. So, natungod sa ginbensyonar ni Tita Wilma Kagina nga car seat law sa Land Transportation Office. Adi kaya igapatuman na nila. No? Igapatuman na ang car seat law kung pagdumili sa mga 12 anyos panubo ang mga kabataan nga magpungko sa front seat sa mga private cars. Umpisa buwas nga adlaw, Pebrero 2, kang himuon na lang, papungkuon sila sa Child Restraint System, kung CRS, bilang kabahin sa Child Safety in Motor Vehicles Act. Tinghambal ni Land Transportation Office sa LTO Law Enforcement Service Deputy Director Robert Valera. Siling nila. Child restraints in cars are intended to keep a child firmly secured in their seats so that in case of sudden breaking of collision, the child will not be fatally thrown away against the car interior or ejected from the vehicle. Daw hindi pala matama ng kabataan in kaso por kaso, no? Kung may matabo ng mga aksidente, kay tiara sila naka-safety sila sa isa ka lugar sang selekyan nga hindi sila matamaan. Kag sa idalom naman sang implementing rules and regulations, ang mga drivers nga magalapas, pamultahon sang 1,000 sa first offense. First offense 1,000, second offense 2,000, kag 3,000 naman kag 1 year suspension sang driver's license para sa third offense. Kag sa mga masunod pagid nga paglapas sang amo nga lagi. Pero ginklaro man ni Valera nga makabaton lang sang warning. Makabaton lang sang warning kag hindi papagdakpon ang magalapas sa amo iya nga lagi sa sulod sang 3 ka bulan. May ara pa ba? May ara pa gali nga pahanunot. Magsugod boss at isitahanay no for 3 months before may dakpanay pero ang pag-implementar pag-implementar sang penalidad na maara pa. Mas nami gid ko maklaro ta ina pagidugang no. Diya sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental hibaluon gid naton ang nahanungod sa sinaiya nga car seat law. Okay, dugang pagid dito iya nga nga update ining amay bala sa butuan. Kung anong natabo sini
ginsunog yaya, no? Dini na tabo Butuan City. Ginsunog sang amay ang lawas sang iya na patay nga bata. Napatay iya bata mo. Ginsunog niya. Ang rason kung nga ginsunog niya ang bangkay sang iya anak, kay wala siya kuno sang kwarta nga ipalubong. Ay, te, no? Nahibaluan man sa mga otoridad, ang ginhimo sining amay. Sino ining amay? Si Rolando Casipong. Hindi kay may nag-report sa kapulisan mo, abi ninyo kung sino ang nag-report, ang duha pagid niya kaiban nga mga bata. Duha ya pa ka bata mo itong nag-report. Hambal sang duha nila ka bata. Nagbulig pa ang ila sini Iloy nga may diferensya sa pagsunog kag paglubong sa bangkay sang ila utod. Oh my golly, na? Pero aminado naman ang amay sa iya ginhimo nga pagsunog sang bangkay kay siling niya napatay ang iya sinibata sa edad nga 24 anyos tungod sa isa kabalatian. Depensa niya, pigado lang sila. Gani, amo lang ng iya masarangan niya. Sunugo na lang bangkay sa iya bata. Man, tihin niya amo lang ng himo, sunugo na lang, kay wala kami ipalubong. Nagdesisyon man ang magululutod nga sang ulihi nga ti hindi man pagpakasuhan ng ila sini amay, hindi na pagpasakaan kaso, ti pwede bala na. Ti versus people of the Philippines, nan. Pero daw hindi bala nami. Hindi, masiling ka. Let's say na lang, for example, sa inyo dira lugar, sa isa ka barangay, sa isa ka purok, napatay da ang isa sa tupad ninyo balay nga, kita nyo nga pigado, gid wala, gid haluson gani magkakaon. Hindi bala nga bululigan na dagani, di ba? May ara dira nga responsable nga mapalibot ta sulat kay bisan pulo ka pesos may mabulig. Tapos may ara man nagahulag mangayo sa bulig sa barangay, may nagahulag man from barangay pagkadto iya sa city government sa LGU nga mapangayuan sang sang lungon na ma-providean lungon kag para nga malubong kay tuod man ako naton kag sa indi na kung may mapatay kag wala ka kwarta kabudlay kid man. Masin sila perti ka pigado na ginatundo hindi na gin magwanta may pamapatay na lang ko para kapahuway ko ay ti wala ka lang kabalo nga ang imo iya nga gin pangbilin sa kalibutan amo iya ang mabudlayan hindi ikaw. Pero do hindi lang naton bala matulon ang sitwasyon nga amay, no? Amay ikaw. Patay ng bata mo. Ginpatay mo pagid, no? Ginlubo, may kung ginlubong to perte hindi ginami ginsunog yan na lang. Siya mismo ang nagpatigayon sang cremation sa iya sini anak. Okay na tita, alaw na 51 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, so sa aton man mga kauturan dira sa mga nagapamangkot iya sa updates ng COVID-19, diri sa aton sa Bacolod may 13 kita kabago mo no sa record no. Sa record may 13 kabago nga ang aton sa record sa Dekbano sa Bacolod sa karon may ara kita nga 5,749. Sa probinsya sa Negros Occidental wala sang bag-o nga record. So, nagapabilin sa 6,615 ka mga kasos ng coronavirus. Sa Western Visayas sa Kabugusan, may ara bago nga 28, may ara na nga 23,189,000 ka mga records ng coronavirus. Nga sa diin sa sinangan numero ang aktibo 1,152. Kag wala man sang dugang nga kabuhi nga nadula. So, nagapabilin man sa 698 ang nagkalamatay sa bilog nga reyon sa Western Visayas. Kag magluwas pagin sina sa Bugosman nga Pilipinas, no? Halin sa records ng Department of Health. Ang Pilipinas may record na sa karon nga 525,618. Kag ang mga naka-recover dira naglabot sa 487,551. Kag ang nagkalamatay is 10,749.
Sa record naman, kung ibasi naton sa record ng World Health Organization o kung WHO, ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 naglabot na sa 103,523,190. Ang mga naka-recover dira is 75,126,759. Kag ang mga nagkalamatay masobra na 2 ka milyon. 2,237,720. So ina ang aton sa niya update sa kaso sa coronavirus disease. Sa iton palibot, halin diri sa iton palibot pagkatuya sa bilog nga kalibutan. So bantayan naman ang panibagong update no sa COVID-19 diri sa iton Banwas ang Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental bangod sining bag-o nga mga kaso no. Halin iya sa isa ka BPO no. Sa isa ka call centers sa diin 41 ka mga call center agents ang mga nagpositibo pero padayon pang ang ang contract tracing nga ginapatigayon sang aton sini LGU na ay mga anak. Okay. 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton anay mga kauturan dira sa inyo man pagkinanglan sa mga praska kag mga matahom nga bulak. Ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street na da sa likod. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka. Okay, mayong hapon and hi lang dito sa mga palangga naton nga nag-upod sa FB Live. Alex Montesa, hello, Tita Wilma, maayong hapon. Party now na ko, no? Kag-ara yes. Tita We, abyan ko nga manok nga pink. Wala na kita sa imo programa basi nagpasanggot nito siya. Padong niyang Violet, maayong hapon lang sa liwat Tita We. Monitor from the city of San Carlos. Alex Montesa, manok nga pink. May manok nga pink. May manok nga pink daw sa mga school ginabaligya ang mga chicks ng agagmay kay ginapang sporyan nila sa color pink. Okay, Melchorita Ferrer, Ma'am Melchorita Ferrer, good afternoon. R.R. Tuparan Montuari Hinio. Hello, nanay. Sometime halay-halay diri sa balay. Amo naguro no, hatay-hatay diri sa balay. Ikaw nga akong kasabay, nga akong suporta sa imo, wala nagakalugpay. Tungod ikaw nga akong nanay, nga always good welcome. Magsulod sa akon panimalay. Oh, wow. Salamat to RR, no? Good afternoon, Tita We. Present from Singapore. God save all. Thanks, Tita. Pag-good vibes sa month of love. Yes. Para sa imo, pa mo, kinabala. Good afternoon, Tita Wilma. Greet ko lang Galiamon Family Orbista sang Masaling, kag sa homeside. Sa family, Chavez. Paamo ka na. Sa family Chavez. Kag kay Athia Kim Eriman. Good noon, Tito We. Salamat, Gid. Na Inday Blaza. Kamusta lang da sa imo? Na mayong hapon, Gid, Tito Wilma. Please greet a very happy birthday, Zenithia Magno and Pinky Magno. Happy birthday to both of you. Thank you, Gid, very much. Okay. Tito We, may bulawan nun nga kasing-kasing. Tita We sorry nga, ama na ako niya. Tita We, nga may bulawan nun nga kasing-kasing halandumon gid sa mga pamatanon, mga nawong nga dili maupangan, mga nawong sang kadalagayan. Kaangay sang balangaw sa kalangitan, Tita We, sang kabilugan, padayon tubtub kasarangan, mapagros,
kag katahom kaangay sang bulag nga Daisy. We love you. Ikaw siguro, Alex Montesa, kung paproklamahon ka siguro, puwerteng abilidad mo, na? Kay ti mabasa naton ang mga ginapang balay mo bilang ang mga dinalan ba o sagad kagedera. Dira mo guro na bihag ang imong love of your life. Good PM, Tita Wilma watching FB Live from Binalbagan. God bless, Jose Moncalturilla. Good afternoon man, mayong hapon gid, Tita Wilma from Miguel Nambong. Yes, Ma'am Elizabeth Malaki Gamala. Ma'am Wilma, and to all the listeners and viewers, especially to Malaki family, keep safe everyone and observe health protocols. May God continue to protect all of us against pandemic. Let's keep on praying. Godspeed. Miss Heaven, good afternoon. How malumina? Yes. Thank you, kids. So, relax lang, anay. Balikan talang kamo karon, ha? Okay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong,
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsag ang mga kailangan Responsable na pagbalita Kagaya na Na morning. Stress Action Radio Philippine Standard Time standby na. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang aton basahon nga mensahe or sulat, halin ini sa nagapatawag kay sino to gani ngalan niya kay ina dito? Ara siya. Kay Maan. Sakto gid siya. Ang mensahe ni Maan kay Tita Wilma nagasiling, how are you, Tita Wilma? Kabay pa nga maayo lang ang imo sitwasyon. Kamusta lang sa tanan nga mga taga-Action Radio? Especially sa ilan ni Action Eden, Action Dorel, sa tanan nyo da nga mga teens nga makitaan ko nga mga gwapa kag mga gwapo. Abaw, salamat gid na. Tita Wilma, ako gali si Maan. Ang akon FB account, please lang, hindi lang pagbasaha on air. May boyfriend ako. Galing ang akon lang gusto ko mangayo sang advice halin sa imo about sa amon sitwasyon nga duha. Kabalo ka, Tita Wilma, ginakulit na ako sang boyfriend ko nga magpakasal na. Tungod hambal niya, naunahan na kami sang amon mga barkada. Sa amon barkada, 4 kami. Ang amon grupo, Tita Wilma, halin pagid kami ni sang elementary. Kami abis ang boyfriend ko, si Lloyd. Tapos ang duha namon kabarkada, isa ka boy and girly. Nga may nadagit naman. Abaw. Mga may nadagit naman mo. Buti ngayon ang... sige. Si Ipe, nakadagit sang isa ka flight attendant. Gani, nadayon gid ang ila kasal. Okay man ang iya work, pero mas dako ang sweldo sang iya na pangasawa. Kung grabe titawe, kay kun kisa, libre pa ang ila travel abroad. Mugin man na mo, na. Si May naman, nga abi anay namon simple, kag medyo tumboy-tumboyon kun maghulag,
nakakilala siya sang German. Kibot man kami, nga ginupod naman siya sang German sa Germany, pati ang iya mama. Kag-ari, kami nga duha sang boyfriend ko. Nagadali na nga magpakasal, galing hindi amo sina ang amon mangin kabuhi. Kami nga duhaya, Tita Wilma, bag-o pa lang kami naka-work. Lain-lain nga company ang amon ginobrahan. Daw, hindi pa kuya magpakasal kay Lloyd. This year, kay gusto ya, this year gid kami mapakasal. Ang gina-worry ko, tita, kay basi madulaan na bala siya sanggana kung hindi ako magpasugot nga magpakasal kami? Ang problema pagyan, kay basi mabudlayan kami magsugod tungod pandemic subong nga panahon kag wala pa kami sang na-save para sa amon. Tita, hindi ko gusto magsulod sa permanente nga relasyon nga wala sang permanente nga trabaho. May point ka man din, ha? Amo lang ina, tita, ang nagapugong man sa akon nga hindi anay magpakasal kay Lord. Galing problema tungod gusto yan nagyag. Maan. Wow. Alas 2:09, Action Radio Philippine Standard Time. Una-una sa imumaan, maayong hapon kag salamat gin na sa imo diri gin-share sa This Is My Life. Isa kabahin man sang imo sinikabuhi. Parti sa imo love life, no? Parti sa imo love life. Tinda malawig-lawig naman ang inyo sinirelasyon. Kanami, ibalang apat ka mo nga nagbarkadahay, di ka mo subong sang nobyo mo. Pagkatapos, ang duha ninyo, pag ninyo kang ka-works iya, ara na naplastar na sa mayang sitwasyon, tido mo man ang ginamuno-muno sang nobyo mo, nga nagadali man siya, nga magpakasal ka mo tungod ang duha ara. May ara na asawa, may ara na bana, kagkadasig lang, kagkanami sang ila sini pangabuhi, subong. Ti ikaw nagatanaw man ikaw sang estado sang inyo kabuhi in kaso nga magpakasal ka mo sa karon nga panahon. Especially nga pandemic pa, kag bag-o pa lang ka mo nakasugod sa trabaho. Kung ako balang pamangkuton mo inday maan, sakto kagidya magsiling nga kabudlay magsulod sa permanente nga relasyon nga wala sang permanente nga trabaho. Right. Kay nga wala ka saligan. Bisan gamay lang ang sweldo kung may saligan, ikaw simanal or bulanan or kinsinal man, okay na siya bilang maayo nga pag-umpisa. Pero kung wala, ti kabudlay gid, di ba? Kabudlay gid na iya kaayo. Ang akon sa imo, yes, ang love ara, na ti gusto na gid na niya nga magpangasawa, ka gusto man niya magplastar na sa bag-o nga banas sa pagpangabuhi, ti ikaw nagalibog ang ulo mo. Kay daw sa akon bala pagtanaw sa imo, hindi ka gusto magpasimpalad sa isa ka bagay nga hindi ka sigurado okay man ina, ha? Kay nga kabudlay gid man sang pangabuhi, subong hindi pareho isang una, ha? Kung kung pareho lang niya sa mga barkada ninyo ang nangin kapalaran niyo tagsa-tagsa, hindi maayo man taning inyo nga sitwasyon no? In kasugin man, galing kay ti lain ang sitwasyon. Amo na, nya kung pwede palang istoryahon mo si Lloyd, no? Lain man to ang ila sitwasyon, lain man ang aton sitwasyon nga dapat maintindihan mo gid na pangabayon mo si Lloyd, ang imo boyfriend, kag kundo kabudlay pagidya sa iyang balon mo siya boy or love, no? Mamati na siya sa imo ya kung
love kagid niya na nga dapat niya ikonsiderar na dapat niya tagaan konsiderasyon ang inyong sitwasyon nga maintindihan nga ginahimo mo kag ang gusto mo nga matabo ang preparasyon para sa future ninyo nga duha. Para sa future sang inyong mangin pamilya. Kaya kung lang taon, kadali man lang bala, let's say, kung may ara, hindi man siling nga dako gid ang inyong tipunon antes ka mo magpangabuhi nang may ara lang ka mo balasapan, may sandigan lang nga gamay, na, di ba? Nga in kaso por kaso na may ara ka mo hulagon, may ara ka mo, amo na siya. Amo na siyang sitwasyon. Kag isa pagid husto man, di ba sihan, sakto man ang ginambal nila nga hindi ba sihan nga, hindi ba sihan ang obra, ang trabaho, kung nagpalanggaanay ka mo, oo, hindi ginman kung gusto ninyo, kung gusto yagidya, ang importante lang is, ang inyo financial status, ang inyo financial security, kung love lang, mabuhi bala ka mo? Hindi man. Kinahanglan, ari wala tuon, yung man nga tulutimbangon ng sitwasyon. Oo, love ko siya. Love ya ko, Tita Wen. Love ko man siya. Gusto ko man siya nga maging partner sa life ko. Pero di paano ang amon mga plano sa pagpangabuhi kung wala kami preparasyon. Der ako kumpormi sa imo iyamaan. Hay, oo. Explikar to the max kay Lloyd na kay hindi lang niya naton be or love. Hindi lang niya para sa aton nga duha. Para sa future sang aton family nga ginaplano. Especially sa aton kabataan. Di ba? Hindi na yung rason nga kung hindi mo ko pagpakaslan, subong nga tuig, why na? Di na ko. Ngita na lang ko iban, ate. Okay, Napamo ka na bala. Tawin naman sila, okay, sige, pangita na lang to. Pero sakit na sa tao nga naghihigugma, mas sakit ina iyak na. Hindi. Ang matutuon nga paghigugma makahulat. Ang matutuon nga paghigugma nakaintyan di makahangup sang tanan. True love can wait kuno mo siling nila, di ba tawe? True love can wait and true love waits. Especially sa karon nga bulan sa love, February. Okay. So, balikan ta si Inday Maana. Inday Maana. Maintindihan ka na ni Lloyd kung inang tabuon mo bala ang pag-explikar sa iya nga nami ang iya balatyagon na nga daw feeling mo daw kanami isang iya mudo nga daw ka-open sa iya magbaton sa imo mga inughambal paamo ka na bala timing, good timing na kisa kinang sa sina mga bagay, hindi tagig niya pagkalipatan nga sa anuman nga ginaplano naton sa aton kabuhi nga himuon para sa kaayuhan sa aton mga maabdan sa ulihi. Kinahanglan gani kinahanglan man naton ang pagplano sa kung anong dapat naton himuon and good timing. But above all, kinahanglan mga muyo gid kita para dira. Para maging successful ang aton pagplastar. Nga giyahan niya kita kung anong dapat naton ihambal, kagiyahan niya kita kung ano ang approach ang aton himuon para sa aton sa ni partner. Kag tagaan man niya sang maayo nga panimuot ang imo sa ni partner nga mangin bukas para sa imo. Maan? Okay, Alas 12:06 na Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang, Daligid lang kung gusto nyo man mag-share sa inyong mga istorya na about love or maghitabo sa inyo kabuhingan din inyo malipatan na katag sa inyo sa leksyon o kung inspirasyon man, pwede kin. Pwede ninyo ina masulat sa papel, padala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Hindi gani pwede man ninyo ba-drop by de, subong nga daw kabudlay sa nambal ni Tita Will matungod sa pandemic. Pwede nyo mapaagi man pareho sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati sa ilas ni mga Facebook account. Search nyo lang Facebook account ni Tita Wilma Antupina Sugaton. Kag dira may ara dira send message, pwede nyo lang na mag-click na pagkatapos type nyo lang, send nyo lang kay Tita We, pwede nyo mahinagong inyong ngalan, ang inyong ngalan, inyong address na
pwede gid para man sa inyo personal nga protection. Okay? Yes. May pamangkot, Tita Wilma. Dali gid lang bala. May mga advice diyo, dali lang. Mayong hapon, dali lang. Mayong hapon, ang advice ko sa imo day, kung seryoso man lang siya sa imo day, kung paayo man lang ang ugali niya, magpasugot ka na lang, depende sa inyo paghimakas. Rin na siya. Depende sa inyo na paghimakas day, magbuligay ka mo, pray lang always. Okay. Pwede siya kuno dayon kapangayo sang textmate nga babae lang 20 to 35 years old. Christian gali. Okay. Tingin sa kay tuto Christian man niya masiling bala nga daw pasimpalad, no? Pasimpalad kag magbuligay. Okay. Pwede niyo man siya maging friend. Pwede ninyo maging friend si Christian. Ari niya cellphone number 0939 sakto na to or 0948. I'm sorry. 0948-146. Again, 0948-146-8329. 0948-146-8329. Okay? Tawe, good PM, lihog lang ko tamyaw sa driver ni Mrs. Okup nga si Kaloy. Kaloy, mayong hapon. Salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma. Ang hambal naman ni 6609, tawe, ay kay Maan, good PM tawe, ay maando lang sa sender mo. Basi, idagit sang iban boyfriend mo, Depende, kay Maan ang desisyon. Lani, okay. Lani hibuan, Lani, lipat na lang ko kay Heromiano, na? Sa dire sa may Tepaska Peace. Salamat, gid. Kag mayong hapon lang okay. Alas 2:09, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ito na dira mga kauturan. Kinanglan nyo kwarta, gusto nyo mag-loan, adang ko. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon. Annalyn Abanto Bilanggoy. Good afternoon, Tita Wilma, watching from Barangay Carolan. Barangay Carolan, Kabangkalan City. Mayong hapon lang Tita We from Jocelyn Libon Dispuho. Kay Christine Minyas Villalobos. Kay Edna Pelia from watching from Villamonte, Tita Wilma. Okay, thank you, Ged. Me, Tita We, may aloe vera as I remember. Kaya mo ng topic ko sa FYI, dugay-dugay mo. Again, mention ko kagina, again, headlines ko. May aloe vera. Okay, Tita We, may aloe vera. As I remember, ginadala kami ni Lola sa hardin niya. Kaya ginagamit niya kung maligo siya. Ginapanusnos niya sa akon, sa ulo niya. At the time, wala pa. May invento ang shampoo nga aloe vera. Maayo gid ina sa mga bald hair. Kag sa mga dandruff. Even sa lice. Gakadlaw kaprituod na siya, no?
Okay, thank you, Gid. Kay Aloha Malik. Good afternoon, Tito We. Greet ko lang Nelson Silaya. Gapamati, gid sa programa mo from Glenda Villarosa sa Sumag. Virgo September, good afternoon. Monitoring always. Salamat, Gid. Good noon, good day to all of you. To all of you there. Okay. I'm here watching you here. We must need to pray always. God is near by our side. God bless you always. Amen. From Zoraida Lucero. Thank you, good ma'am. Happy Monday, Action Tito We, and good PM always monitor from Celine Homes sa gihapon. Keep safe. And God bless you always and your family. Thanks, Gida. Ma'am Virgil Pinda. Randy Artiaga Santizas. Okay, watching from Manila. Rosalina Arellano Espadero. Silinya. Okay, tawe. Okay. Tamyaw ko lang sa mga abyanta. Kay Guillermo Clarito. Kay Gimo Clarito. Kay Tatay Fred Madrid. Advance Happy Valentine's Day. Aba, sa imo, Tito We. Salamat, kid. Okay, relax lang Balikan ko naman na dugay-dugayin yung greetings, ha? Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable at tambay. The Action Radio Philippine Standard Time.
Padayon man si Tito We about siling ni Inday Helen de la Abner. Hello Daywe, regards to Abner family sa Purok Magbinuligay, Barangay Bata, good afternoon gid. Wow, halin sa iya asawa. Alas 2:27, yes Tito Wilma, ang aton nga tupiko iya karon nga hapon. Let's say ang aton ni FYI or for your information segment, na mensyonar ko to kay ina Tita We, ano ganito piko na ang aloe vera. Pero una naman ko to ni Tita We, may aloe vera ka nga tanom, mga plantita or plantitos, hindi kay kontig ululan kanami nami gina isang iya nga tubo, no? Nami ginang tubo isang aloe vera nga kadalag ko gina isang binilog na tapos nagabululong ay gamo na kay gapanaha malang na siya mo, di ba? Gapanaha na iya ang aloe vera para magdamo sila. Kung may aloe vera ikaw nga tanom dira sa inyo makabig nga ti bless kagidya kay nga kadako sang papel sang aloe vera sa inyo sini katahom. But sila yung katahom babae ka man, gwapo syempre lalaki. Kaya ang aloe vera damo na siya nutrients, damo siya minerals kay vitamins nga namigid para sa aton sa nikutis, sa aton skin kag buhok. Ang mga Egyptians tawag na nila sa aloe vera, abi ninyo kung plant of immortality na kay nga makapaayo man ina suno sa ila kay tested and proven man nila. Pero sa pila man ka mga informasyon nga aton mga nakuha na ang mga benepisyo sang aloe vera, ginakontrol niya ang imo nga pag-edad. Ang imo early bala nga pag-edad na nagadugang ang imo edad, makaangkon ikaw wrinkles, makaangkon ikaw mga lines sa imo sini face na, pero pwede gali na iya nga pahinayon or ipaslow ang pag-edad naton physically paagi sa pag-apply sang aloe vera sa aton skin, sa aton face. Kay nga ang aloe vera is rich in antioxidant. Antioxidant, damo gid siya. May vitamins A man siya, B, C, and E, kag may ara siya polysaccharide. Ay ng polysaccharide, ang role ng polysaccharide sa aton skin is ginapahuben niya ang imo sinikutis. Hapos malang na siya. Ang iya na stem, kiharon mo siya sa tunga. Kagamong ipahid sa imo sini skin. Kag ang aloe vera nagapa-moisture sang imo sini panit na sa imo sini skin kay ti natural iya nga moisturizer ang aloe vera, di ba? Gina-hydrate niya sinang imo skin, especially kung dry skin ka, na paagi sa aloe vera mangin elastic man ang imo sa skin, ha? Ang hydrated kag moisturized nga skin healthy kag syempre makinis ina. Ang himuon mo lang, kuhaon mo ang gel, di ba? Pag slice mo, mahikapon mo, damo na gel ang aloe vera, kapin pasubong nga ulan-ulan, ha? Kuhaon mo ang gel sa aloe vera, kag pagkatapos amo nang ipalhit mo sa imo nga face, sa imo liog, kag iban pa nga parte sa imo lawas, himuon mo na, suno sa aton sininabasahan every night. Kag sa mga ginapunggod, ay ginapahagan-hagan man niya ang imo sini mga punggod. Kay nga, may natural nga antibacterial agent ang aloe vera, makabuligid para nga, yes, awayon niyang bacteria nga mong nagadulot sang punggod sa imo mga guya. Pili ka lang sa mga options kung paano mo na i-apply. May ara option nga butang ka aloe vera sa ice cube tray. Di gani sa plastic, butang mo siya. Tapos ibutang mo siya sa freezer. Kung frozen na ganing gel, amo na pagpahid mo sa imo nga face. Na ang isa pagid ka option is i-mix mo ang isa ka kutsarita nga gel sa aloe vera kag isa ka kutsarita nga honey kag isa ka calamansi. Pagkatapos mix mo siya mayo gid kag pagkatapos among i-apply mo sa imo mga punggod.
sa imo mga pimples. Ala, one by one. Kag pabilin mo na siya for 15 minutes. And after that, after 15 minutes, i-rinse mo or bunlawan mong imo siniguya. Na himuon mo na twice a day. Na magluwas pagit sa punggon. Ang mga may psoriasis pagit kay eczema, pwede niya mabuligan sina. Kag nagapaayo man sang sunburn. Ako pa, tigig ko na may sunburn ka. Butangi lang bala sang gel sang aloe vera. Kay ang aloe vera is may ara siya anti-inflammatory properties. Applyan mo lang sang gel ang sunburn. Pabayaan mo lang ina hasta nga magmala. Hindi mo pagbunlawan. Ang gel madasig nga naga-penetrate sa imo sa skin kag hindi iya mapilit. Hindi iya mapilit sa imo pamatyagan. Kag nami man gamiton ang gel nga pang kakasang imo makeup. Kay ang madanlog nga gel sang aloe vera, madali ina siya makakolekta sang makeup sa imo sa ni face. Ang himuon mo lang butangan sang gel sang aloe vera. Yes, butangan mo sang gel sang aloe vera. Ang algodon na cotton. Kag amo nang ipahid mo sa imo sa ni face hasta nga makakas ang makeup kag amo ang pagpanghilamos. Abaw ang imo suno sa atong sininabasahan nga kun amo nang imo gamiton pagtapos mo bunlaw sa imo sa skin matya mo do kahamis ang imo sinipanet. Asos. So, try mo, tanom ka da aloe vera, kung may ara patambo ka, kay mangin mapuslanon gid siya. Alas 2:34 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, anay tituwing, ito na Xantone Plus Gold sa mga nagapangita sa mabaskog, epektibo, kag mas gin pa-improve nga food supplement. Amo nang gusto ninyo, ara ang... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalay. Yes, April Joy Buena Flor Gaston. Good afternoon, Tito Wilma. How are you? Hello? Lang sa taga Sitio Ubos, San Enrique. Oh, thank you, Gid Kuno. Okay. Salamat, Gid. Paamo ka na, bala. Yes, Tito We. Okay lang na siya. Gani, hindi ka muna magproblema. Paamo ka na. Keep safe always. Action Radio Bacolod Energy Fans Club watching from Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob. I'm always amazed. Your beautiful voice, Tito We. Thank you, Gid. No? Thank you so much. KJ Nueva Bleaches, good afternoon. Salamat sa imo. Kag mga head skins, mo scalp, reconstruct niya liwat. Reconstruct ko no liwat sang aloe vera. Siling na ni Sir Alex Montesa. Thank you for the info, sir. Good PM Wekan Ligwit sa oni kaihan nila ni Obet kag Marivic Nerio Santo Domingo nga si Kay for her birthday today. Thanks, good, we always listening here. Stay safe. Yes, a happy birthday kay Kay Santo Domingo. Liza Monte Castro, hi, good afternoon sa imo. Ay araman si Sir Eddie Rico Fort sang OTTG Taxi. Kag sa iban pagin nga miyembro sang OTTG na may hapon lang da. Salamat gid sa inyo. Ella Natibuok Igina, good afternoon Action Radio. Okay. About Mox Limbin Osman at mga money trading na relax ka lang da. Ti ano name sa FB liwat. Salamat sa Drick Kagurin Tihada. Kung si Lloyd may sapat nga budget, go na. Okay. Good afternoon. Reaction na yan to Cedric sa letter E na ginbasa na ito. Good afternoon to advance happy Valentine's everyone. Siling ni Chris Carey Paul.
God bless us all. Try to explain ka nga agadali gid si Boy How. Actually, maan, may point ka, pero maan, dugay naman kamo, palangga mo man siya siguro, di ba? Pero kung magpakasal na kamo, magbinuligay na lang kamo, mo na balito to Zedric na. Okay, hehehe, good afternoon. Hindi ka gusto lang guro ni maan, bala ining, ang iya bala security na, nga hindi man siya mag-suffer sa ulihi. Nga paniguro lang ang girl, Tito Cedric, di ba? So, thank you, Ged. Sheila Alagos, good afternoon, Tito Wilma Palihog lang kutamyaw kay Lovely Jane Famoso sa Fausto Garment. Nga nag-monitor gid sa Action Radio, salamat, Ged. Fausto Garment, okay. Hindi, Sheila Alagos, thank you. Maricel sa Napaton Alik. Good PM, Tita Wilma. Greet ko lang si Tatay Kaloy Napaton. Sang Barangay Pinaginpinan. Salamat gid, Tita Wilma. Ay nga mga anak, salamat gid sa inyo. Okay. So, ada man si Ma'am Josephine Betapa Rice. Good afternoon, Tito Wet. Take care. Thank you so much, Ma'am. Ikaw man, Hi, Tito Wet. Good afternoon from Ging Alin. Okay. Kag magluwasin na ora pagid siya, Tito Wet. KJ, Leo Kugwit kay Kyla, nga happy 18th birthday. Salamat, gid. Kyla Vidal sa Barangay Santol. Okay. Barangay Santol? Sa di na Barangay Santol? Paamo ka na bala. Good PM, Tita Wiga. Monitor kami diri sa Sumag. Jane Heldori Candido. Salamat gid sa imo. Paamo ka na bala. Wala anyway. Okay lang na siya, ma'am, na. Balikan talang kamo dira dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga Okay. Sa tanan nga nagasaulog sang ila sini kaadlawan karon nga adlaw, happy birthday sa inyo. Okay. Happy birthday
Kay Kyla Vidal, no? Kay Kyla Vidal, happy 18th birthday, dibu mo, no? Happy birthday. Pero syempre, happy birthday, kid. Kay Action Myla Robles. Miles, happy birthday. Happy birthday gid sa imo. Halin sa bugos nga pamilya sang Action Radio. Okay? Happy for you, gid. Okay. God bless you more. Kag salamat, gid, sa treat. Panyaga kami. Kay Inday Miles to. Well, anyway, thank you. Kag syempre kay Asam, thank you man. Happy birthday again, na? Kay Miss Miles Robles, kay Myla. Kag happy birthday man kay Kyla Vidal, happy 18th birthday. Kag happy birthday man kay Santo Domingo, no? Halin kay Mama kag Papa, na? Kay Obet, kay Marivic Santo Domingo, kag syempre sa kapamilya, no? Ano man, no? Happy birthday kay tita mo Margie Haniva, kag sa tanan-tanan. Okay. Nagaling ng greetings man sa amon tanan. Okay. So, sa iban pagin nga nagasaulog sa ila sa ni birthday today, happy birthday kag sa mga mag-asawa naglitaw nga nagasaulog man sa ila sa ni wedding anniversary. Happy anniversary. Horoscope na kita, Tita Wilma. Diba? Lieutenant Abigail Donasco, good afternoon lang and hi. Pwede naman sa ating horoscope sa una nga adlaw sang paghigugma. Sa una nga adlaw sang mga tagipusoon. Paamo ka naman na. Kay tiyo, Pebrero 1 mo. Pebrero 1, tuig 2021. Tubangon, tabla siya. Kung anong horoscope sa mga Aquarius karon nga adlaw. Na? Mga Aquarius, amoy ni mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18. Apwerte imo imagination, kadamo sang nagasulod sa imo imahinasyon nga magamit mo gid sa imo mga adventure, Aquarius. Kay ginaugyunan ina sang kahigayunan para nga maka-explore pa more ikaw sa multimedia. Kaga posible ang break nga ginahulat mo. Ano nga break, ina? Bisan sa ano man nga field, maangkon mo. Mga masuwerte mo nga mga numero 5, 23, 46, 58, 13, 15. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, ma-eksperyensyahan mo sa karon nga adlaw ang ginatawag makabugusan sang kabuhi mo do makita mo gid karon nga adlaw na guro nga ginabinagbinag mo daw ng sitwasyon, no? Maabot man ang panahon, Pisces, nga mangin matuod ang imo wish nga anong imo gin wish, Pisces. Maswati mo naman nga mga numero 3, 32, 13, 29, 42 kag 31. Cranberry red is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19, importante ang imo mga ginahimo. Aries, importante gid ang imo mga ginahimo. Hindi mo iya matago. Tandaan mo ina. Kag abi mo ko na no, madamo ang maga-interest angot dara. Mga maswati mga numero 6, 35, 46, 29, 15, kag 25. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ara man sa imo bala, sa imo mismo kaugalingon, ang pag-usoy, sang kaugalingon mo nga banas. Pero o sisaon mo kung bala ina para sa kaayuhan o kung hindi. Kag-ara sa imo nakadepende ang pagklaro sang purpose mo sa imo kabuhi. Ano bala ina? Taurus, mga maswerte mo nga mga numero 3, 35, 26, 49, 13, kag 24. Neon green is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mag-bloom ang imo negosyo nga
matukod. May bago ka man nga plano, siguro nga negosyo, Gemini, ka-good for you. Kay ina, mag-bloom gid sa mo horoscope. Kag karon man nga adlaw malipayon ikaw nga sugataon ang mag-aabot nga oportunidad. Pagamaswati mo naman nga mga numero 2, 2, 23, 36, 18, 42, kag 12. Carrot orange is your lucky color. Ang mga Cancer, ang ining mga natao, Hunyo 22, tugtub Hulyo 22. Okay. May posibilidad nga matabong imo panagupnop karon nga adlaw kung ano man ang imo na batyagan. Kag ma-attract mo ang maayo nga kabuhi kung padayon ikaw nga magapaninguha. 9, 14, 30, 39, 35 kag 42. Jade green is your lucky color. Nabatian nato ng unang bahin sa aton mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Yes, Tita Wilma, para naman ani sa aton liver or aton atay ang DTX 500 capsule hindi ginaton pagkalipatan o galion ang pag-inom sina adlaw-adlaw para sa complete management. Nagatinlo ang DTX 500 capsule sa aton lawas adlaw-adlaw kay may detoxifying compound ini siya. May mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants naman ina pangontra sa liver inflammation o kung pagubag sang imo atay. Gani hindi mo gid pagpasugtan nga maguba ang imo atay kag magresulta sa cirrhosis of the liver. Gani para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Mapakal sa inyo man mga suki nga mga butika. Balik si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Life Extension Vitamin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nagkahintangan Responsable at pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalag. Wait lang ko no kay Jelen Roma from Isabela. Tutoy dilaw, salamat lang ano. Salamat man sa imo dira sa inyo ni Nanay Isabel. Kag kay Noel Amar, good afternoon Tito We, and more power to your program. Happy birthday Anay kay Richard Yadu Dudas Buena Flor. Happy birthday sa imo halin kay April Joy Buena Flor. Okay? Tamya ko lang akong friend ko na si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Ang gapanamyaw na si Sir Noel Amar. Aha. Okay, alas 2:56 na tapuson anay ni Tita Wilma ang nabili neton nga zodiac sign para man sa Saturn horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo, amoy ning mga nitaw Hulyo 23 tuptupag gusto 22. Abi Leo, paminsaron mo ang kabuusan sa imo kabuhi. Tungod halos maangkon mo halos malabot mo na ini kag maangkon mo ang tanan. Dula alang ba lang mga negativity sa imo paminsaron? Mga maswati mo nga mga numero 30, 10, 26, 41, 11, kag 50. Tulip pink is your lucky color. Ang mga Virgo naman, Agosto 23 tubtub Setyembre 23,
mariglo mo ang tanan nga mga legal issue ang imo iya kung sa di na involved ikaw, no, mariglo mo ina tanan. Posible nga i-push man ang imo pagbakasyon. Mga maswati mo nga mga numero, Virgo, 30, 36, 5, 49, 15, kag 35. Shocking pink is your lucky color. Yes, sa mga Libra, September 24, Oktubre 23, Libra, ang imo enerhiya karon nga adlaw mo ina makapahalipay sa imo. Kagabi mo may maabot nga bisita dira sa inyo. Maswati mo naman nga mga numero 10, 13, 38, 35, 52 kag 9. Raspberry red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, Nobyembre 22, daw ba to balani ba? Ang siling sa mga upod mo dira, daw ba to balani ang imo mga ideya nga gin-share sa ila. Kag isa pa, you are gaining opportunities today. Scorpio, mga maswati mo naman nga mga numero, 23, 46, 39, 11, 55, kag 22. Purple is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, Nobyembre 23, Disyembre 21. Yes, Sagittarius, ada ikaw sa husto nga banas. Mahal ikaw. Palangga ikaw sang mahal nga Dios. Amo lang ginang pamansaron mo permi. May bagay ikaw nga dapat desisyonan karon nga adlaw. Mga maswati mo nga mga numero 8, 32, 26, 14, 9, kag 15. Cinnamon brown is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22, Enero 19. Ikaw, Capricorn, happy ka sa success sang imo isig kapareho karon nga adlaw, right? Sakto na. Nagapalapit ikaw sa isa ka hitabo nga sa diin makahatag sa imo sang kaayuhan man kag makabuli. Okay, 2, 23, 46, 13, 19, 20, kag 23. Snow white is your lucky color. So, nabatian natin na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw, lunas na lunas, Pebrero 1, tuig 2021. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las 3 at 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019
and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. So, salamat sa inyo mga palangkanaton ng mga tagpalamati. Kag salamat man sa padayon nga pagupod kay Tita Wilma tag sa kahapon sa pagpangamuyo para sa Orasyon Emperata batok sa ginapangatubang naton nga pandemic ang COVID-19. Wala na si Tita Wilma sa panahon pero mayong hapon dagalianay kay Tiay Merly Gayamo. Mayong hapon lang da. Nasa imo, salamat kid ha. Kag subuman kay Rizal de More, kag kay Chay Rose, salamat kay Manang Ellen, salamat gid sa inyo. Alin na kay Ninita Ubero sang Candoni, madamo gid nga salamat. Ante si Tita Wilma magpala mga ito na Bible verse for today. Alin sa Matthew chapter 6 verse 25. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? I can't say goodbye. Salamat din sa inyo mga palangkay na ito ng mga tagpalamati. Buwas na naman. So, stand by sa mitahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know that you and Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!